Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila, Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 5:06. Iningaw! Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita! Action Reports Afternoon Edition! Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 5:08. Sa liwat mayong hapon Bacolod, may hapon Negros Occidental, Negros Oriental, ang aton nga mga aksyon tagpanamati sa tabok sang kadagatan, Isla sang Panay, Probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts sang Palawan, parts sang Masbate, sa Kutob, Malabutan, sa aton siling nga broadcast, liwat kamo namon nga gina, abi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Petsa size kita subong nga petsa ha. Sa gihapon nagapabilin sa bulan sang Nobyembre. Oy, 49 dias na lang ang nabilin. Kag magabot na ang adlaw petsa sang Pasko. May nabili pa kita nga bali 56 dias. Goodbye 2020. Welcome 2021. Ang inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition sa Biyernes nga presentation. Ato naman may kabulog ang bilog nga puwersa sa atong silingan news team. Sa liwat na Manila, silingan pagdurong sa pinaka ulihi labas nga mga balita sa tag sa nila sinig ka mga areas of responsibility. Mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal, was una na ninyo diri mabatian sa inyo palatuntunan. Manaya-naya sa mong lakat sang panahon. Although nga si Bagyo Sioni ari gihapon nagapabilin sa Philippine Area of Responsibility. Kag sa gihapon nagapaulan sa pila ka bahin. Riyon, probinsya sa pungsod sang Pilipinas. Para pa sa gyapon sa Batanes, si Bagyo Sioni, pero naghahana naman siya nga mag-exit sa Philippine Area of Responsibility. Nagapagwa amat-amat si Bagyo Sioni, pero sad to say, may nagasunod man sa iya nga manugsulod man sa Philippine Area of Responsibility. Isa ka low pressure area. Kakon ang ining low pressure area, mangin isa ka bagyo. Pagatawgon ini siya nga si Bagyo Tonyo. Kabay pa nga hindi na maghalit si Bagyo Tonyo kung maghimo-gima sa nga bagyo, kangalan si Tonyo. Kabay pa nga mag-exit ka na lang, Noy.
Hindi na pagdugangi pang problema sang aton nga mga pumuluyo. Why silabot sang COVID-19 nga ginatubang naton hasta subong. May mga kalamidad pa nga doon inabot-abot pa sa aton papangabuhi. Kundiin pa nga manog tapos na ang tuig 2020. Ay, may madamo pa siya nga ibilin. Ay hindi malipatan sang tanan. Worst, kaya may mga kabuhi pa nga ginadala ining aton 2020. Amo ning aton nga bulubantayan, ang isa naman ka LPA nga manugsulod sa aton sa Philippine Area of Responsibility. Antes ko di magpungko sa announces booth li ko kadali di sa may rooftop na mo, no? Bawo nagaginutok lang ang mga dalanon diris Bacolod, specialmente ang Dalan Lacson, ang Burgos Locsin, Burgos Lacson, highway sa Lacson. Oy, nagaginutok pa mga salakyan. Damo paguro nagahingagaw lagaw anong sitwasyon. Di basta gani weekdays, manog weekdays. Ang nagatinler di sa Bacolod nga si Manal, ang nagapauli o hindi Biyernes, Sabado, kaya mo na kausa nga madamo-damo nga mga salakyan di pasahero ang aton pamakitan sa mga dalanon nga nagapadayon sa ila pagranda di kapag biyahe. Halong lang sa aton nga mga drivers. Nano mga balita nga dapat ninyo bantayan, dugay-dugay report gikan sa aton sini nga mga patrol unit reporters. Updan kita sa aton sini nga mga technical partner. Diri sa Studio A, builog nato na puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert, Sir Elray Dutilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangbago, builog nato na puwersa ni Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa ngalan sa inyo regular anchorman sa siringa palatuntunan Loverboy Action Marlon Hinobea, pat-ina nyo gitna, basta Biyernes, ako diri temporaryo, gapungko sa Yatrono, Action Eric Magbanwa. Ang mga balita kabantayan at dugay report gikan sa aton sininga mga patrol unit reporters. Balita sa Kapitolyo Provincial, dalon ang report ni Action Denaboso. Syudad Sangbago handa na liwat nga magbaton sa mga LSI umpisa sa Nobyembre 8. Sa Pia Kabahin, balita naman sa New Government Center. Problema kakapilasyon sa mga magagmay nga negosyante sa Bacolod dapat ipalabot sa tatapan sang alkalde suno kay Konsihal Rinicito Novero. Sa aton nga balita nasyonal, Pilipinas may 2,092 na kabag-o naman nga mga COVID cases subong adlaw nga naka-record. Commission on Human Rights nagpatigayon na sa investigasyon sa lalaki nga biktima sa pagluthang kagliwat nga gintiro sa sulod sang ospital. Murti ginang sala guro ni sang lalaki. Amak mo nga natiruhan na siya. Amo tong igo ya pro naka-survive siya sa gindala sa ospital. Diyos na monitor guro sa nagtiro siya nga buhi pa sa why black ka to isa nagtiro siya sa ospital kag surdo na ospital kag tirowo na. Kundi patay. Grabe na gid subong no. Amo na gid na subong yang dawa ay nagidbili. Ang kabuhi sang tao kita mo ara nagi sa ospital sudlon pagkag tirohon pagidliwat kundi patay. Sa Pia Kabahin, Senator Pangilinan nag-file sa resolusyon nga nagapaimbestigar sa Senado
sang White Sun Project sa Manila Bay. Kag palasyo nagpasiguro nga may pondo ang gobyerno para sa quarantine accommodations sa aton nga mga OFWs. Amo ni mga dulod-dalag ko so far nga mga balita sa nasyonal. Ang presidente naton sa Pungsod Pilipinas, Presidente Rodrigo Roa Duterte, naakig sa Philippine National Red Cross. Sini ni Presidente Rodrigo Duterte nya ining Philippine National Red Cross mukhang pera. Akigin si Presidente. Hindi lapit 1 billion ang utang sang PhilHealth sa Red Cross. Sining mga swab testing bala na ginahimo sang Philippine National Red Cross. Hindi maputok itong butsi ni Senator Richard Gordon. Na dapat niya bayaran gini sang PhilHealth ang ila utang. In fact, nagligad nga mga sinimana o na nagligad nga bulan. Nagatag ni sa plaso sa PhilHealth. Nya hasta lang amoning adlaw ha. Gaatag mo 3 kadlaw. Bayaran yung utang nyo nga lapit 1 billion. Dason nga mga sinimana pato na bayaran pero ang nabayad tunga lang sa malapit 1 billion nga utang sa PhilHealth. Kaya ang nabilin mga sobra 500 million plus. Kisiling ni Senator Richard Gordon, hindi bayarin nyo niya ang kulang nyo. Pero sa kainit sa presidente nga sabi si presidente doon hindi kinikulat si Senator Richard Gordon man. Pumitik si Presidente Duterte na ining Philippine Red Cross na mukhang pera. Ay kasadya, oo. Init-init yung grupo Presidente ba? Kung sa ato, pag hindi ka mo kahulat, haw? Na bayaran, nagila ka mo tunga. May tunga pa man galing nga utang. Kung tulatan nyo, kay bayaran lagi ka mo. Ang mukhang pira kayo. Ay, Bertio. Sige. Ara nang iba na makotura no, nagasako na sa pagpanindahan para isudan pa nyapon. Ang iban tigay ngagaw bakalo para sa lusumsuman ko no. Para nga i-shot para sikat. Ay, puwerte. Ay, guros toto andi, dags toto lumar. Basi ko naga-shot na da. Kay urit na. Gasyat-syat kasi lusog-basog-ba na guruday. Toto andex, toto liumar ay. Sila ni Tatay Iser. Amanan pa na toto Bert. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Kasing oras tao. Oy, dugay-dugay gabot naman tas ang winner ha. Sa aton sining asap sa Action Radio Bacolod. O, i-preparar ang inyo cellphone. Kaya basi mag-ring na makaroon hindi masabat ay kanugon sang 500 pesos. May bugas, may sudan, di kapas na, silil no? May sudan ka na, may bugas pa, taman gas. 500 pesos. Mag-ring sa cellphone mo. Premio dayon. O sa aton nga maka-action lang nga nagapamati karon nga hapon. Basi may manawag na sa inyo nga iban lang. Kag mamangkot nga ano nga stasyon ginapamatian nyo. Simple lang isabat nyo da ha. Huwag na palabor-labor. Imo Action Radio kami ya. Huwag na kami sa iban nga ginapamatian. Action Radio lang yan mong ginapamatian. Mo lang isabat nyo sa may manawag sa cellphone nyo da ha. Kaya may nagapanawag sa cellphone, nagapamangkot. Ano nga estasyon ang ginapabatian nyo? Oh. Huwag ka na siyang isabat, iban pa. Hindi mo Action Radio kami yan. Ayos?
O standby ka mo karon ha. Sino naman ay hanang aton mapalaron nga magadaog sa 500 pesos. Project tali nga ato sa nga patrol to. Ang ato sa nga crosswind patrol. Kamusta hon ta ang paglibot-libot ni Action Jan Diaz. Kag ni Action Papang Nixon Tahom sa pila ka nga mayor nga daranon sa Bacolod. Yari ang traffic situation. Live report ni Action Jan sa Patrol 2. Action Jan, may hapon. Yari na ang pagsinumbalik at jeep sa dalan. Sabi ko, yari na ang madaog. Abi wari ng 500 ha. Sabi ko, yari ng kunyintos. Tugod-dugay ah. Dugay. Dugay-dugay. Pero ari na, ang ginatulok ni Papang, abi ko aeroplano na ang ginatudlo niya sa langit. Kay gali? Lain ng gali. Lain na niya. 500 ka mga pispis. 500 ka mga pispis. Taong inokol may 500 man ka mga pispis, no? Oh. Ay kami karon nga hapon ga sinumbali na makuyari na ang pagsinumbali sa mga jeep pertikramo sa mga jeep sa tubang sa San Sebastian Cathedral ga rolain man doing traffic enforcer nga na assign sila hapon kay tikramo sa pila kung kay hindi mo gid marikawan nga naga double park ka kay kana moon balas ang jeep action direct nga naga sinumbali kalamanan kid pila ay kag iban ti naga puno naman ko pasero basta gariga maano na dulom na amat na ni no nga nagadamo pasero gay nga gawang iban especially ang ruta black o dulong south like Punta Taytay Sumag Tagob na amo ginang damo basta mo sini nga inoras action Eric no Amo ni oras no ang tubangan asang Gisano City ba puerti gid nagagutok no. Kasi siyempre, dagid sila kalamanan, nagahulat sa mga jeep man bala. Oo, kusang tirin-tirin. Sa mga private Ang tirin-tirin kusa going south bala bog tirin-tirin sa flyover. Okay, ang kakatabo sin Eric, ang traffic gidya dira sa may Golden Field. Oo, na ni sa Apektado parada. lang galing ang flyover. Kag dalom sa flyover kay dira pagigilabay ang mga double tire, Yes. mga bus. So ang kakatabo basta gani pag alas 4 sa hapon, at tanan na citizen gabi, expect na ron mo nga daw masagan mo do nagapila kamo sa Balayran bla sa Sineco nga pertiklaba ang pila. Oo. Namo na daw sitwasyon kada hapon mga kaaksyon na so, normal days. Pasalamat ka na kung tayo yun ang biyahe mong galing ka hindi malikawan na biyaksyon especially sa Araneta kay wala sa diversion road nga pwede sila maagyan. Correct. Kay wala pa natapos ang o kung wala pa na turnover kag wala pa nabuksan ining Lacson extension nga Taytay. Kay usually dra na sa Taytay sa Lacson nagalabay ang RPHS di Subong wala labyan nga iba ng jeep dra ginagalabay sa Araneta. Yes. So nagadugang na. Before ang iban nga mga jeep sang Pulupandan, kita dra nagalabay kung punuan na ginman sa may kilid PO pakadto Lacson pero kay Subong wala sang maagyan diri gid sila. Even mga private nga salakyan, sa una masyado makit-an sa Araneta, Golden Field, Magsaysay, diri na tanan pa Mulya sa area sang Lacson extension galing kay Tessa na siling ko naliwat ongoing pa wala pa nila natapos kinabuksan ng Taytay rason ko nga diri sila nagalabay sa may Araneta action na Eric no ano lang guro sa mga action basta gani maghapon na ginadumilian na drabing pag-cross o kung tabok blas dala sa mga salakyan dapat straight lang ginamo north to south and south to north wala sang west to north or east to south action kaya nga katabo de may naga-cross balati once may naga-cross sa dalan nagapunsok ang salakyan nagatugas sa bugat sa traffic dira sa tubang sa Gaisano once may salakyan ngalin diri sa Gaisano natabok sa dalan kay dira malabay sa linya sa mga salakyan gikan sa south going to north yang katabo is nagapinunsok ang mga salakyan mga ka-action kaya nagatugay ni sa bugat nga dalagan sa traffic approaching sa bayan naman sa Lizares Araneta. Panumdum bala sa itong nga mga ka-aksyon, especially ang nagalabay sa may Mansilingan Felisa Road. Dito bala sa may East Homes Dampi, sa may Kabugason, Aksyon Erek. Kapon, ginbutang naton sa Facebook sa Aksyon Radyo Bacolod, kagin palabot nga ang dalan dira, tuman kanamo sa nagapalabot sa reklamo, diri sa aton sa Aksyon Radyo, nga uay nila na sa pakan, dugay-dugay, naging Aksyon naging buuan, doon, balo sa tug na.
muna tabo dara gagin sugsug lang nila pinabayan ang dalan. Kita mo reklamo nga motorista, at least kapon nung naton gin post subong nga adlaw ginaksyonan gilayon. Okay. Naging umpisahan na ang pagkayos ang dalan dara sa area sa Mansiligan Pilisa. Kay naligad damo-damo ga reklamo nga gakaguba bla kuno nung parts ng salakyan dra nila kay purti ang yung pangbuo access sa dalan nga laba-laba. Alin diri sa may bangga lapit sa may taala bala sa likod sang Panaad Parking Stadium kadto dire-diretso sa Taytay sang Bangga Tutong. Amo na kalabang ginpang buuan nila be. Susubong construct na nila rason kun nga sa tanan nga mga salakyan nagbay dira sa may Mansilingan Pilisa Road ato lang paybalo nga temporaryo likawan ang paglabay dira kung nagadali ka kung hindi kinahanglan nga maglabay gid. Kung pwede ka naman dito kalibot sa may handumanan kung imo bipulian Pilisa mas maayo guro dito ka na lang magdiretso. Kaya kung once dito ka maglabay, at least hindi ka matamaan lang kag hindi ka mauli si mong kantuan. Kay porting traffic sa hapon, dito kami nagpamulian ni Papang. Amalamon, hindi na tayo maglusot kay Pertig Jackson. Kaya nag-umpisa na sila pangutkot abe para mapatapa na guro kag mabuhusan na. Kag at least makayon ang dalan, hindi na mas madaling ang panahon magamit na gina mismo. So kakatabo sila dira may naka-standby na da nga mga trabahante mahimo nila, amo na naka-control sa nga movement, no? Kag may mga stop and go man sila nga ginahimo para at least mga salakyan from both direction makalabay gid. Amo nato na biso sa tanan naton nga maka-aksyon nga sumalakdar sa radyo nga permidi nagapalabot sa reklamo ni kang tanan sila dira nga lugar, at least na matamat na kag sugutan ang pagkayo ang inyong reklamo gigaan man namon diri sa Hector Pangod kag panumdum lang naton sa mga motorista nga nagapauli malapit dira sa mismo nga lugar kung nagadali ka mo kag kung may mga kadtuan ka maabi halin ka mo sa inyo balay dira ka mo malabay mas maiguro tiyang tanuhon pa kay ekspektaron ninyo mabulubuga sa traffic kay ang left road halin ka diri sa may north to south amo nang ginamatamat ilang kayo mga kaaksyon. So amo nang aton ginpadulungan dira siniman nga hapon. Nagpadangat sa aton o kung nagtawag sa aton ang tagpamuno naman sa Highway Patrol Group, may gusto lang sa i-remind kaya baliya may mga salakyan, may mga truck naman siya nakitaan, alin sila sa Imamaylan pabalik sa Bacolod, abi dito sa somewhere sa Sumag kag even pagkadto diri nila malapit sa may airport sa circumferential may mga tracking kargado sa tubong iban wala ginakinsindi kung dapat imuon. According to kay Police Captain Brito Mariano, iya gusto lang i-remind para hindi na sila magpangatag pa sa ticket kay ka mahal man ba kag penalty pa imbis nga kaon na nila maluoy man si sa penalty. Maluoy man si Cap Mariano po gali isa daw kanya pasaway. Ganit ang baligi Sir Mariano nga gusto ilang liwat i-remind nga dapat may canvas cover gid. Rason ko nga may canvas cover kay kisa hindi mo paktan bala kung nasaksak sa gusto ang tubo or base sa sobra kaundag magkrataktak dra ula sa may mga pugong. Kaya ang canvas cover according to sa iya isa na kadako nga bulig man kag base sa layi gina-require gid man ang pagbutang sina dra action Eric. Kaya balik Police Captain Mariano hopefully nga sundon ina sang mga motorista man ilabi na ang mga nagalabay dra mismo sa may circumferential road agud malikawan may nagraptang nga mga tubo sa dalan dugang pagid rin niya ang mga motorista especially naga-drive balasang single nga motor dapat may helmet gid no. Yes. Protection ina sa kalawasan according to kay Police Captain Noblito Mariano. Yari si Mariano sa atong interview. Yes sir, yung po lang natin nire-remind sa mga truck na to po sir, yung pong canvas cover nila dapat talaga fully naka-cover yung mga tubo na siguraduhin nila walang mauulog na tubo. And at the same time sir, yung mga tubo sir, dapat hindi natatakpan yung mga tail lights nila, brake lights nila. Dahil napakahalaga po yan sa gabi. Pag hindi po napansin yung mga sasakyan yan, nakala nila walang sasakyan, yung pala truck na pala yung nasa unahan nila. So yan sir yung sinasabi natin sa mga driver na pag naglagay sila ng canvas cover, yung pong mga tubo dapat hindi natatakpan yung mga tail lights. Opo. And sa iba naman po yung pong mga walang helmet, yan po yung programa pa rin po natin na inuuli natin yung mga walang helmet na mga motorcycle. Especially kasi po, yan po yung nagiging cost ng mga pagkamatay ng mga motorcycle riders natin dahil wala po silang mga suot na helmet. So kasama na rin yan sa advocate natin sir na sa opera disiplinadong driver natin yung pagsusuot ng helmet. And pagkuha po ng mga driver's license at
Actually, nabatian si Police Captain Brito Mariano ang tagpamuno sa Negros Occidental Highway Patrol Group yung nga panumdom sa mga motorista. So, all the while, diri sa libotong syudad, ang atong sitwasyon kadalagan sa trapiko ang pagkamalan, makabi karon nga po nga light from moderate to moderate lamang pila ka mga mayor nga dalanon at least sa sa atong siguro nga mga ka-aksyon. Kaya mo sini oras, madulom na ang palibot sa syudad, ang mga street lights ganiho na halos sa pasiga na, ang mga salakyan nga nagabiyahe sa dalanon ang syudad, nagapasiga naman sila tagsa ka mga suga na sa salakyan. Ang 5:30 nga oras mo ito gabi na no, pero temprano Oo. pa. Gagaling kayo muna namin pala. Dulom na. Dulom na, Oo. pero ang langit na ito niya, dukatinaw lang. Galing ka muna Yes. palibot, no? Dulom lang gitsay action, na mo sinioras. Siguro basta lapit na kayo Pasko, daw mo gining panyempo, ano? Correct. E naman ka-action, uli nga sitwasyon, dali sa palibot, sang sunad, sang Bacolod, karon gid lamang nga hapon. Basta mo sining panyempo namin ginanhigop sang mainit nga kape, pero kape aton pagamalan, isa lang aton gina-endorso sa inyo. Mag-inom sang Dr. Alfred's Green Coffee, nga isa ka produkto rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa batang sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Daghang salamat kay Action Jan Diaz, live report sa Patrol 2. Sitwasyon sa Metro Bacolod. Ang panugyan ni Police Captain Mariano, ang tagapamuno sa Highway Patrol Group diri sa probinsya. Binagin sa mga drivers ng tracking, hindi gid papasubrahe karga. Ang inyong mga taillight na stoplight sa buli, hindi nyo pagtabuni. Kung nagakarga ka mo tubo, kaya lang buli nyo may tabon. Pero hindi pag ilakip, pag idala sa tabon, ang inyong stoplight. Ayos? Kasi ni Captain kakapoy, kanaluoy, mga may permi nga mag-issue sa ila sining nga ticket sa ila violation kay kadalag ko sang ila penalidad. Alikiti ko kisa hindi makitanan ha. Alam ta naga-generalize. May mga pasaway gyapo katiga bagol nga mga driver. Balikan na lang karon si John, comment siyempo pa kita sa aton sining nga pagpangalagad. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na. Diri na kita sa kung sino man ang mga daog sang aton nga sap sa Action Radio Bacolod. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Kuot-kuot, lugay-lugay, kuot-kuot, lugay-lugay sa bulang kristal. Sila na yan ato nga magabutan. Ari si Sir El Rey. Sir El Rey, nagkuha na kontakon na mag-ring ang telepono yati, tsambagin siya. Kung hindi mag-ring ang telepono ya, saylota sa telepono nga mag-ring, no? Okay? Las 5:34, Action Radio Philippine Standard Time. May hapon na kay Cherry kag Nonoy, Duario and Kids. Naga-monitor gid sa aton sininga pagpangalagad. I-check ta ang linyaya kung naga-ring ang iya telepono o ang iya cellphone. The number Okay? you have dialed is either unattended or out of Unattended and out of parade. Sorry. Balik ti Sir El Rey. Kaya mag-aabot naman kita liwat. Wala na guro tsansa. Awan na iya basta mamuna ya. Matik na ya. Oh, dili kita na maliwat sa kadua nga gabot. Okay. Ibalik tani kay Basi dason magabutan tani siya kag abe ng silpo niya. Kanugon sa taga barangay 33 so. Taga barangay 33 tani mo daogo. Oy, kanugon may cellphone mo sirado guro. Ay nano man nga. Okay, i-check taliwat. Ang iya linya ko nagaring ang iya nga cell. Oy, yara na nagaring. Oh, yara garing abe. Alay na ko garing way may kasabat man. Ara na. Okay. Why gid garing lang oh.
Hello, mayang hapon. Mayang hapon. Hello? Mayang hapon. Sino po sila? Sino po ito? Si Heli ba ito? Si Heli? Ay, hindi po. Wrong number po. Ay, wrong number tayo. Wrong number tayo. Sabi ko na nga wrong number tayo. Bakit nagkatagalog yun eh? Sabi ko, hindi atin ito eh. Sige na. Bakit? Among number na. Baka sala yung dial natin ng numero, ano? Pakiulit kayong number nga. Bakit Tagalog ang sumasagot sa ating linya? Hindi naman tayo Tagalog, amogit, Tagalog, Islan takon na. Islan ta Bisaya. Islan ta Bisaya. Hindi na sa Tagalog. Kay babusa ta Tagalog. Islan. Arena. Sir, Tagalog na, sir? Sige lang, ikuha na nanay. Ang Tagalog, ibasa ko na. Kabay pa nga, hindi lang Tagalog ang makasabat sang aton nga telepono. Okay, ginadahal natin. Ikatatlo na to. No? Ikatatlo na to nga gabot na to. I-check tabi ang linya kung garing. Abi. I-check tabi ang linya kung kung nagaring. Ring the bell. Okay. Ara. Wala, garing. Baw kabay pa nga masabat kag kapamati gid. Taga Barangay Bilimonte ni. Check tabi. Hello? Mayong hapon. Ayun po. Si Elena. La chica ni. Si Elena la chica ni. Teka ko ni. Mayong hapon da. Mayong hapon. Merry Christmas. Barangay Bilimonte ka na, Manang Elena. Agapamati ka sa Action Radio. Oo. Sino ginistorya mo subong sa linya? Si Action Eric Magpanwa. Very good. Congratulations na Manang Elena, 500 pesos imo daog diri sa Action Radio. Itawagan ka na namon, dapat balo ka namon kung saan mo makuha na. Manang Elena? Nang? Hulat ka da kay may matawag simula kami pabalo sa imo kung saan mo kuha ng premium mga 500 ha? Sige. Salamat Manang Elena, congratulations. Thanks, man. Okay. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio salamat sa pagserbi. Aksyon Radio. Congratulations Manang Elena. Magabalik ang inyo sa liga patutunan when we come back. Balik ka report sa ato sa Liwa Patrol Unit Reporters. Pagkatapos na sa ito importante nga mga pahibalo.
pamati namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang ano ang kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon So naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Balik din sa itong mabalagag, ng hapon na kay Kagawad Peter May Nobles, rin niya open cellphone ko. Ang ko i-give na sa mga pura. Buyong gini si idol ko Kagawad Peter May Noble. Sa kay Jid Ilombada sa Pontevedra, ka-monitor gid sa ato no. Si Toto Jid Ilomba sa Pontevedra. Sa mga pamilya Morfeda, Espada, sa barangay Punta Taytay, tinatamyo ka mo ni Ninyo Morphy. Mayong hapon ang kunoda. Manong email ka kay Manang Nilida Lopez, mayong hapon man.
Sige, check na ma-report na gikan sa ato sa lima patrol Unity Force. Una to report na aksidente na Boso, syudad ng Bago. Handa na sa liwat sa pagbaton sang LSI, umpisa Nobyembre 8. Yari sa aksidente na Boso sa report, aksidente may hapon, please come in. Aksyon, Eric, handa na ang syudad sang Bago sa liwat ng pagbaton sa locally stranded individuals. Sining matapos ng napulo kaadlaw nga moratorium. So, kay Dr. Ferdinand Ramon Mayoga, incident commander sang syudad, may 51% na sila nga bakante agud pahamtangan sang inabot na SIs umpisa Nobyembre 8. Dugang pa ni Mayoga, dako ang nabulig sang moratorium bangod palaligban sa karon sang syudad ang pahamtangan sang hindi lang sa mga LSIs nga mga nagainabot kundi pati man sang mga apor o ROFs kag OFWs. Bangod gin pangabay na sang DepEd ang pagbawi man sa mga eskwelahan nga ginhimo nga quarantine facilities ang syudad kag palayag ni Mayoga ila pasiliwat nga iga-assess ang sitwasyon kung kinahanglan ba lang magpangabay sila sa liwat sang moratorium man para sa moratorium kag sa karon naglabot aksyon na Eric sa 296 ang kumpirmado nga kaso ng COVID-19 sa syudad, apang 8 na gid lamang ang ila sini aktibo nga kaso. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa balita, una sa aksyon. Salamat gid Aksyon Eden Aboso. Malik Aksyon Eden sa lawat na report ni Aksyon Art ay hupon. May hapon nila kay Maninoy Maing. Kay Maninoy Chari Salvacion sa La Carlota City. I-check na report ni Action Art ay hupon sa New Government Center. Problema kapilasyon sa mga magagmay nga negosyante sa Bacolod dapat ipalabot sa talatapan sang alkalde suno kay konsihal Renisito Novero. Ari sa Action Art ay hupon sa report. Action Art may hapon, please come in. Maraming salamat at magandang hapon at isa apelasyon tubla sa mga magagmay nga mga negosyante sa Bacolod. Bacolod Employers Union o PEU. Ginapangabay karon ni Councilor Novero. Although nga ang iya pagklaro action direct nga antes pa man hindi sila nagtango po kung nagpakayo sa politika niya sa konsersyo at paagi siya komitiba, may resolusyon na actually nga ginapasaran council. Isa din gin-author niya kagada isa man ang kay Councilor Distrito nga nagpangabay siling mga sa electric company bro kung na cooperative ang sinay ko gamasiwa nga kung pwede ang disconnection sa mga why magkabayad natin kag sa mga negosyante, mga kliyente na ipaiway ng anay kag isa pa din ang sa mga rentals no sa mga tagiya sa building kag sa mga mall may resolution manila and in-author yan ni Councilor Novero. Sila nga tinatingwani ni San City nga mabuligan because nakita nila sa Derek kung anong kabudlay, especially nga ito sa COVID-19, nga mga protocols nga di na patungman kag regulation sa tingin kalabanan dari tingnan kalapalka kang ipansubong na mo ang makabangon na pero dito may kabudlayan. Now, sunong pagkiritinobero nga mas maayo kung hindi yan concern, hindi lamang sa konseho, ipadangat siling grupo, kundi nagalakit man sa dalagapan sa alkade para sa nagkakaiko ng pag-ako. Kurson din lang isang naparayaga ni Councilor Renisito Novero. July pa lang nag-author ko resolution address to our lessors. Okay. Kung may mo i-consider nila ang magkaintangan sa ato mga small, micro, medium enterprises, businesses. That, okay. Then about 1 month or 2 months after that, nagpala naman kami resolution reiterating the resolution that I authored in July. The address sa mga lessors. So, confirmation sa naparayag ni Councilor Renisito Novero. Mabuhay ka. Balita gikan sa Bacolod Signal ang action nyo. Action ay tayo kung una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Amo na iya, Councilor Renisito Novero, mabuhay ka. Dapat gid nga payoon mga gagmay nga mga negosyante diri sa syudad sang Bacolod. Bisan paano, malipay man sila. Ayos! Dugang ka atong silimak sa balita pagkatapos lang sa katong dugang nga mga pahibalo. Ako si
Swimming lang gid ni or honors ng iban? Ah. Masila tanan di puro masila may mga honors na. So pa sila? Wala na ina. Nay na ro ija. Wala pa na siya nabuksan. Buksi lang. Ari lang sa likod. Iyo di. May cellphone kami. Ay, nawi. Ari pa. Ito nga. Ginapasalamatan kung gid ang tanan-tanan nga katapos ang Action Radio kag ang nag-offer sang sini nga promo sa ERP. Kay sa para sa ila nga tigayon ang amon mga nasolusyonan gid ang amon problema sa amon bata. Kag madamo nga salamat sa inyo tanan-tanan labi na gid sa mahal nga Dios ang gintandog gid ang amon nga problema. Budlay ging mayo lang gani kay upod kami sa pakaisa ko bala sa boarding house namo na gisakop gud nila ko sang pagkaon mo na ti makapian-pian di mayo hindi gid mayo kami budlayan. Oo. Allowance mo lang yun na wala ka man nga reklamo, wala ka man nga ano nga 300 pesos, iba niya timiara gid sila enough. Wala man kay ano ging gusto ko nga digto ko bala mas kila kay amo to ang namian ko nga school. Ano mo lang i-endure lang kay sa dason ma-pay out kinatanan nga. Ano ginang pinakagusto mo mangin ka sa uli? Mangin teacher, science teacher ang ginang gusto. Science gid ang favorite mo nga subject. Subong nga modular class, kamusta ka mo? Kamusta ka? Nang okay man lang. Nang una-una yung first 2 weeks bala nang amugin na nang dumabala, amugin lang ka-unfair gid sa sitwasyon. Pero sing nagdugay naman naka-adapt ka na kag nakabaton mo na yung mga sitwasyon. Amo na nang okay naman nang naka-adapt ka na sa situation ti nang mayo na gid ang nang hindi ka nagawa mag-struggle gid na. Sa inyo nga part nga daw wala iya mayo nga cellphone, mag-sense ng anong kabudlay, anong budlay gid, anong sitwasyon man? Nang kabudlay kay mabalaan mo gid lang nga nga do ka unfair bala sang amo ni nga sistema nga ang education nang hindi na bala nang do may barrier bala ang maka lang gid ang may ara lang gid resources nang dason nang maanan mo nga ang iban mga classmate kay hindi sa mga discussion ikaw ya hindi answer ka lang module nga wala ka lang ikabalo kung paano ansiran na. So that leads you nga nabalaan mong ARB 4 pace. Paano mo nabalaan? Nang nabatian ko sa radyo gid nang October. Basta nagsulat ko din pagkagabi dason nagin nabalang ko danay ni Leona nga nasulat pa lang hindi ako tanay kinahuya ko yan kuya ko sa mga amo na bala silingin sa akon na sige na bala ng opportunity na ti amo to nagsulat ko dayon dason si gabi ko patugin sulat kay mas nami ba kung gabi kay ikaw lang isa wala makaano na dason na mo na nangingita ko sa may-mayong nga picture. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Dita Action Reports Afternoon Edition. Wala kita panahon sa aton sila pagpangalagad Action Report Afternoon Edition. Magatakop ini temporaryo balik ini buwas. Opo diri sa aton nga mga patrol unit report selection nga nagpangalagad karon nga hapon. Action na Jan Diaz, Eden Aboso, Artay Hupon. Sa technical side si broadcast engineer Nelmar Madera. Backup si IT expert Sir Elway Dotilios.
Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Syudad Sang Bago, si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñaran. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinovea, Talos Lako Dili Temporario, Action Eric Magbanwa, kita na kita karon sa Action Night Patrol, last Jess Tubtubaran Sonse. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action!